Kapo na to ng Chief Investigator sa nga bago PNP, Police Senior Master Sergeant Hob Ugares. Sir, good morning. Si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Good morning, sir. Salamat sa time. Ibalaon lang namon, sir, ang ining insidente nga nagluntad sa Barangay Dulaw, Bago City kahapon daw kasi Sidmon ini. Pwede mo tama siguran kung anong plastada may biktima sa pagkakuryente, sir? Okay, sir, no? So, kagapon, sir, no, mga alas 5:45, may isa ka electrocution incident ka natabo dito sa Purok Michelle, Barangay Dulaw, sir. Okay. Wherein ang biktima, ginkilala si John Lloyd Buenaflor, no? Medalya. So, minor de edad to man siya, sir. Uy. Helper siya sang trailer truck pala, sir. Helper sang truck at nagapuli niya sa Barangay Tagda, Hinigaran, Negros Occidental. So, sa moto, sir, na sabit nga oras, sir, ang amon nga station naka-receive sang tawag halin man sa PNP personnel man na nasa ito sa detachment, sir, sa Dulaw. So, dito nag-inform sa nga may natabong electrocution dito sa area sa Michelle, sa Insigida nagkadto dito ang hapon nga investigador nga si Police Master Sergeant Anthony Biloto, sir. No? Okay. So, sa iya pagpangusisa, mo to ang biktima nga si John Lloyd Buenaflor, suno sa iya ni, no? Sa information amon nga nag-gather dito sa area is ining biktima nag-a-assist na siya sir sa iyang driver. Okay. Ang plastada, masaka ni sir mo ikarga ni Blaser ang bako. Sa trailer truck na gina-helpera niya. So, kumo ang bako, samtang nagamaneuver man si sir magsakay or ikarga na ang bako sang ining bako, ang operator sang bako, sir, amo ni si Reynan Martinez, no? So, ginamaneuver ni Reynan Martinez, so ginassist mo ni siya sa atong nga biktima nga para kung tani magsaka Blaser ang bako sa babaw sang truck, trailer. So, wala so gultiada lang ni sir ni kay titungod ang bako laban ning iya nga kamoy. So, wala Blaser man notisyaran siguro sang driver nga tong iya nga kamoy nagbunggo sa main line sang Seneco. Uy. So, that is why nga sang nagbunggo to ang kamoy sang bako sa main line sa Seneco, ining atong biktima kaya ara siya mismo, sir, nagapatong nga Blaser sa trailer truck. So, tiko mo metal ang natungtungan niya. So, amo to, sir, ang gintunahan ko nga na kuryente siya, nadalas-das sa pagtaptos ang kamoy sa bako mismo dito sa sa main line sa Seneco. So, insigida, sir, gindalaman ni siya, sir, no? Gindala ni siya sa aton nga rescue unit sa South Bacolod. But unfortunately, mga alas 7 kagabi, sir, gindeclare siya nga nagpasaway na, sir. Okay. Ang plastada, sir, ang bakho ara nas babaw sa truck. Bali ang iyang TL, sir, yan nga rugan, eh. Gabasaka na. Nagadapat na, sir, may portion na nga nagdapat na sa trailer. Okay. So, nagamaneuver ni siya. Siyempre, ang bako magsaka-saka na, sir. Ginagalibot-libot niya kamoy kay ginatukod-tukod din mo. So, aksidente, sir, na laptop ni kagulang naman ng disyaran. Laptop ni sang kamoy kabako ining mainline sa Seneco. So, that is why na ang kurinte. So, ato tong biktima na ito nagapatong mismo sa trailer. So, amo to na kurinte sa. Ang driver nga si Reynan Martinez, siya mismo nag-operate sa bako. Why siya maano? Wala, sir, kasi ang bako ang mga plungkuan na may porsyon na hindi metal, sir, eh. So, mo na wala siya kurinte. So, laban-laban ang ginauyatan sa tong victim, metal nga portion sang truck. Trailer truck. Anong plastada na hulog ni sa truck o kunway? Nadagdag niya siya, sir. Siyempre, sa kurente, na dagdag din siya dayon, insigida. Pagkabot dito, ara na siya, sir, sa dala, nagahigda na. Grabe ka, baskog, siguro, sir, sa kurente, magabang plastadas, ne? So, imagine, siyempre, sir, main line sa Seneco, sir, eh. So, dito kay kagisa pati ang bako daan, puro man metal ng lawas siya sina. Then, likewise, ang ilapaka niya itong trailer,
metal man. So, amo to sir na natabo sir na kurente gid siya. Anong backhoe, anong purpose ng backhoe niya? Di may ara sila gina-construct na sa bago? Bale may gina-construct sila sir nga do palog da sir do pika-pika da somewhere da sa area sa Michelle. Mhm. So, iniguro tani ma sa ilo naman bala. Aha. Makuhaon sa tanay kay transport na guro kung sa din man. Mhm. Amo to sir, nag-assist niya ang biktima naton sa iya nga para pagpasaka sa bako. Aha. So dito sir mo to na disgrasya pa saya. Kasubo man no. Kabalo naman ni sir. By the way, minor sa mga pila gid ang edad niya. 17 si sir. 17. So bata pa ni. Kabalo naman sa pamilya yan eh. Oo, posible sir nakabalo na sir. Okay, sige taging pabalo man na sila. Okay, sige. Police Senior Master Sergeant Ogares. Sir, thank you gid sa information ginhatag diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh, welcome sir, no problem. Action Hotline. Subo nga balita no.